Sa wala pasagintugyan, sa kamatayon, ngayagin baton sing kinabubuton. Yagin kuha, kag ipamiyakpiyakan tinapay, nga nagapasalamat sa imo. Kag iyay naging panagtag, sa iya magintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan, kamagkaon kamo sini, kay namakan lawas na gatugyan para sa inyo. Sa buman, pagkatapos ang panihapon, hiyagin kuha ang kalis nga nagapasalamat liwat, kagiyay nigin palibot sa iya mga gintutunan nga nagasiling. Magkuha kamo tanan kag mag-inom sa sining kalis. Kay niyamang kalis ang akon dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan. Ngay gaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sang mga sala. Himuan niyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo kang pagtuo. Gano amay, aman ginahalad sa imo ning tinapay sang kabuhi, kang kalis sang kaluwasan, sa pagsaulog namon sa dumanan, sa pagkamatay kag pagkabanhaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay makamigin kabig nga mga takos, sa pagatubang kay sa pag-alagad sa imo sa sining sakripisyo. Nagapakiloy kami ng Espiritu Santo, magpaiusa ka namon, nga nagaambit kang lawas kag dugo ni Kristo. O Ginoo, dumdumang imo simbahan nga nalapnag sa bugos nga kalibutan. Himpita siya sa pagigugma upod sa masatapapa nga si Francisco, sa manobispo nga si Marvin, kay sa tanan nga kaparian. Dumduma ang imo anak nga si Celestino, nga imo gintawag karon sa sining kinabuhi, paagi sa pagbunyag sa iya, naiusa siya sa pagkamatay ni Kristo. Itugot nga may usa man siya sa iya pagkabanhaw. Dumduma mga sakop sa naman katalingban nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumduma man ang tanan nga nagkalamatay sa imo pagkaabyan. Batuna sila sa pagtanaw sa imo may mayaon nga nawong. Kaluoy man kami, ayar diri nagatambong, agod maambit namon ang kabuhi nga wala sing katapusan. Magdayo ka magimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berenilo isang Diyos, upod kay San Jose nga Yabana, upod sa mga apostoles, kay San Padre Pio, kag sa tanan nga mga santos nga nagpahamuhot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Yesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya, kag dira sa iya, ginahatag sa imo, Diyos Amay nga magkagagahon, sa kaisahan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kag himaya, sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Magpangamuyo kita nga mag-abot sa ato na ginarian sang Diyos o nasa gintudlo na Jesus ka natin.
Luwason mo kami og Ginoo sa tanan nga kalautan, hatagi kami si pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami malawas kami giampon sa sala, kag paligon na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulan nga adlaw nga among ginalauman, nga magabalik si Kristo